Pero ito kung kaysa hindi bugid man malikawan, may ara pagid man nga pag luha, tiri, sa katon kalakitan. Dalagya po rin sa isa karabilin nga LPA. Masalamat kita dire ayang ulan, hindi masyado gid man naghalit sa aton sa iba nga mga lugar like Mindoro, Luzon, Mindanao, even sa Brooks, Palawan to bala. Abaw baha pa imo nga atop na lang sang balay ang nagakipaw-kipaw sa puwerte kadalom nga baha nga nag-igo sa ila dito kahapon. Grabe man o. Di mo gin mapakta niya na wala pa na gani bagyo. Pero pagkatayhan ko may bagyo. Basit taga lumapaw na sa atop sang balay. Muna nga pulo pasalamat kita diri kay apisar sa sining lakas ang panahon nga hindi maayo sa Bacolod kag Negros. Way kita diri sang baha katulad dito sa Palawan. Nga atop na lang ang kitanon sa ira sinibalay ay puwerte nga ability daw mahuya man ta. Dito ka budlay kayo. Budlay akon may baha kay baw. Okay lang na ang baha bala nga may dala nga tubi. Pero nang baha nga may dala tubi, may paman pangalunang o kung labnang ay agoy. Sakit eh. Tapos ang pag-subside kag pagmalas ang tubi, pamala ka naman sang labnang o kung lunang nga nabilin sa sulod sa imo sili nga puloy-an. Mugin ang pinakasakit gistanan ay puwerte daw mahuya man ta. Amo na nga baw, basta gani kung lain ang lakas sang tiyempo, ulo aligmat kita mga iha kag iho. Sabi na ang mga balay bala nga naga-star sa igad bye-bye, igad suba. May nasubong kaya doon nagbalik na sa normal ang biyahe sa aton nga mga roll-off nga mga vessels. Paskrap naton. At the same time, medyo nagkuha na gidman. Naghagan-hagan na gidman ang pasahero. After sang New Year, ara manimo pasahero nga sus daw subay nga ginukay sa ilabalay. Gapanagilot basta lang makasakay. And pasalamat kita kasi medyo nagbalik sa normal guro ang aton nga baybayon, I mean ang aton nga lawod. Hindi na gid mangrod lagko gid shadow ang balod. Hindi na gid manguro shadow madlos ang hangin. At least bisan paano ang aton nga mga small fishermen, ang aton nga mga mangisda bla nga nagasalig sa ila sini nga kinawala pagi sa pagpangisda. Siguro ti bisan paano nakaamat-amat naging manguro balik sa lawod. Ariya Panggal, Ulo Pamunit. For the house lang balahaw. Kung daw damo-damo kundi dalagas pati bugas. Pantayan ta karon ang mga report na gikan sa atong sining mga patrol unit reporters. Mga balita report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office dalon ni Action Ed Naboso. Ang aton nga balita gikan sa City Hall. Dalon ni Action Art Ayopon ining parte sa regular nga inspection sa mga pumping machine sa mga gasolinahan sa Bacolod. Handom nga ipatuman sini nga tuig sang Chairman on Committee on Energy sa sangguniang panlunsod sa syudad sang Bacolod. Ang mga nasiplatan ta nga mga dulod-dalagko nga balita sa nasyonal, ang COMELEC target makompleto ang pag-imprinta sang masobra 91 milyones ka balota sa tunga-tunga sang Pebrero.
preparasyon sa SK kag barangay eleksyon. Magalong kabahin sa komitiba nga naga-screen or maga-screen sa resignation sang mga PNP generals kag colonels. It's good. Note nga si retired General Magalong, isa sa mga mabutang dira sa komitiba. Lantawon ta ko na ng efekto sinibi. Ang mga full-fledged colonel ka general tiyan nagamat-amat na gid man na sumiter sila sa nga courtesy resignation. May pa nga ang komitiba nga iplastar kag gintukod ni DILG Secretary Benhur Abalos Jr. hindi hausyawa. Base bala ko na ang ibutang sa komitiba bala base may kontra man nga mga police colonel kag general kag bao madisgrasya tungod sa ila sila nga interes kabay pa nga hindi lang matabo. E-commerce MOU ginpermahan sang Pilipinas kag China samtang kadamuon sang unemployed Pinoys nagnubo sang Nobyembre tuig 2022. Amo na mga dulo-dalag ko nga mga balita sa nasyonal. Di kay na sang aga do nag-meeting ang tanan nga mga full-fledged colonel kag general sa police sa Regional Office 6. Daw hindi nga hapon bla do ito na ko na ng resulta kung talos tanan sila nagperma sa panawagan ni DILG Secretary Abalos nga courtesy resignation. Damo nagasiling ati mayo man na bintaha man na nagasiling man nga disbintaha may iban ka daw hindi man konforme nakadamo sang pamaagi nga ngabi nga pwede man na nga kung may suspitso ka mo sa isa ka full-fledged general o kon colonel, pwede naman lang ninyo na mapasakaan kaso administratibo kung may sufficiente malang ka mo nga ebidensya kontra sa iya mabi nga iagi pa sa pulo courtesy resignation. May iban nga dyan daw hindi konforme. May iban nga mga police colonel kag general na sa tuod lang sa prangkang istorya do may ara gid hindi konforme mo sang mando ni DILG Secretary Abalos o galing kay T.Y. Lamahimo. Amo na panawagan sa inyong leader mismo ang amay nyo nagfile gani sang courtesy resignation kamo nga mga anak kaya di ka mo magpate. Kaya ka mataguro perdihon na. Kung konforme ako sa ngambal ni Abalos nga kung wala ka man lang ya taping, wala ka man lang ya mansa, sabi nga hindi kaya mag-file sang courtesy resignation. Kung tinlo man lang ya konsensya mo kag wala ka man sang may ginatago yung illegal nga bulaton nga sabi nga hadlo ka man. So bagay tod madlo ka man kung wala ka man silang ginhimo man. Pero kung may ara kaya nga balan na ati dira guro basi kon manomdom kadalom kaya ang iba nga mga colonel kag general napilitan naman lang sa order ni mando ni DILG Secretary Abalos. Muna ko sa mga military, Pabla, obey first before you complain. Yan. Pati anay, antes ka magreklamo. Hindi ka na magreklamo, wala mo pa mapati. Ay, werte, no? Yung balita, nga daw hindi lang kunuhalin sa full-fledged colonel, sa full-fledged general, halin sa lower rank ko no do manaog man ang order. Oh.
Sadya tana kasalaay ni. May bulo binlod ni kami sabid-sabid di ba si kon matuon sa thank you bla. Oh. Thank you ang serbisyo. May paman pa nga kaso. Wow. Munang iban lang ang mga kilala ko kani. Ito hindi naging ko kahulat sang ginatawag nga 56 years in service ha. Daw ma-optional na lang ko. Siling ko hindi anay kanugon. Iban nga paminsan na dalo mo. Siguro maya pa ma-optional na lang ko. Temprano pa retiro. Ito kakululbaan sang sitwasyon ka PNP siling ko hindi man guro. Siguro na dumduman na nasa DIJ secretary para sa iya siguro ti amo naman lang ng pamaagi para sa iya sabat sang mga skalawag ng mga alipores nga mga kernel kag general nga ara sa likod sa mga sindikato nga mo man ang nagaproteksyon sa illegal na operasyon sa droga. Tuod man, kuya sa mga amo nga mga sahi sa tikang sa DILG, ha? Kung nanamian naman ang kuya gani mo. Sa tuod lang ti ang mga lower ranks naton di. Ang mga lower unit naton di. Sa tuod lang, kabira-bira kampanya kontra droga. Sa babaw galiya, may naghahatag tiya proteksyon. Oh. Ay sa prangkana yung istorya, damo ko nakilala nga mga PNCOs nga nagasiling nga aksyon sa tuntod lang. Nabira-bira kami kampanya di. Nakop droga pero niya ang iban gali sa behind sina, sa likod sina ang nagaproteksyon mga mataas mga opisyal sang Philippine National Police. Ay kami do kaluluod yes dalom. Tuod man. Antes sa tinluan di ang dalom, unahon tayo sa babaw. Ay was ka masilhig mo na ni, ay matapas mo ni ang mga gamo-gamo sa babaw, sigurado kung manaog naman is dalom ni sa ulihi mo. Ay may darayo naman ang taran ni manaog ni. So kung hindi ito matapas, ang pinakapuno sa babaw, hindi kayo man malipod. May mga report, may mga hindi ba kayo tanong, may mataga-generalize ha. May mga report sa to paya mo sa chimpo ni Digong na may mga PNP generals nga mo ang behind sa kalakalan sa paghatag proteksyon sa operasyon sang droga. Action Radio Philippines Standard Time, alas 4:55, pagbalik ta, report sa patrol pagkatapos ni. Nagapamatuod sa For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible
and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan Tido lagi ha. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Matamat na paghimos. Kag magtig-ang temprano, kag magpanyapon temprano. Ang mga greetings karon sa ato sa nga Facebook Live, sa ato nga maka-aksyon, nga nagalantaw sa ato sa nga Facebook Live via streaming. Naganta na karon chimpo kag ligwa ang inyong nga mga greetings. Dugay. Check na ito sa nga patrol. Baloon ta sitwasyon sa Bacolod. Sa mananaya-naya kag maayo. Nalakat sang panahon. Karon nga kahaponanon. Ari ang report ni Aksyon Zel. Minardo. Ano si Sil El Reyman? Balon ta sitwasyon sa Bacolod sa Friday nato sa nga pagpangalagad may subong lakas sa tsimpo matcha ko subong hapon dagsa ang baligya baligya pamahaw sa gadalan ning mga kulokariton bla matcha ko balik negosyo sa laguro kati nagligad nga mga inadlaw kuriti ang inulan ti lalakad ka naman liadlag sang karito muna sa garon ta sang lagon ta kon ulan sa kami makaon taman pasubong guro kay daw mayang chimpo balik sila guro negosyo. Action Cell mayang hapon. Action Eric, mayong hapon. Kailangan sa atin nga action po pero may singkang nga taga-tulo-talit ngayon Action Eric. Ay ati sa singkang katalite. Oo, sa singkang kay galibot kami Action Eric. Ay. So dire kita sumong sa baydala ni Araneta. Magura sa may singkang ang windshield na may baksa. Kasanag sang kalangitan ta daw ga talitita sa singkang. Oo. Tagalang bako namin tagoro yang tempo dira sa front may station na yon. Dito din sa may singkang nga nagatalit si bag-ulan dyan pero nagulaw naman Action Eric. Sus Basta makitaan ta subong ang sige na siya ka lang ka no nakakuan ka dara ka spooting ka dara subong nga hapon. Amo gani. Sige niya hindi tani pag ulanon ni tudo kay magubang beauty ni Action Cell.
Puti, wala kang sapatos, subok. Oh, puti sapatos mo, puti imo tipan, tapos puti man imo bayo, puti man ang imong do mahilig ka subong sa white. Oo, kay gainit man. Daw Baka si- wala man sansang magulan. Daw si Miss Lady White ka. Ang panet siya, brown. Oh, why kita si Jane sabi sa attire mo mo. Wala. Oh, amo gid daw, siling ko gid daw. Gata likod siya mo, ay gitsa ng tubak. Kung labay na ito mang tubak, manapin. Maglabay bitaw mong tubang man. Yan eh. Oo. Hindi mo yoya. Bala. Isa lang yung kung labay sa mo, matalikod ka pa yan. Tika musta dang singkang gutok subong hapon? Subok siya na rin, no? Ang normal, ang sa Singkang, sa may dalan Araneta, at dito sa may barangay Singkang yes, normal, sa may ang lakas ka trapiko. Oh. Pagka sa may dalan Araneta, action na Eric, no, sa may Araneta Street, Calvisares Street na rin, isa manageable man sini, no? Hindi naman hambal ng heavy traffic, yet slow to moderate, no? Ang lakas ang trapiko sa buong. Nagina man sang bitaw dere, nagina organize ini ang nakatrapiko kay ang iban sini nga mga estudyante, no, dere sa may NHS bago lang man nakagwa o kon ng buhi nila sini actioneric, no, kung na Bernes sa niya hapon na todo temprano para diya nag-dismiss ang klase sang NHS subong hapon sini actioneric, no, kaya namin kagina sang Tandria Chembo, pero subong si Magalong-Galumo, nag-reactionary ko. Pero dito parte sa South daw, paboran, dito si reactionary. Damayo tang chimpo yato sa nagsanag pag ito sa south no? Gani, opening, wala sang sinulog. Nan, isa pa na baw na mismong opening sa sinulog. Ari ka diya may duty. Kasi action dyan, guro to subong guro. Gani, dito sana, may nasa buka, wala pa to panitanay. Ano? Basta opening, wala pa na panitanay, buling. Wala pa na ya. Nag-highlight ko na yan. Ako sa bagay, Domingo, day off man, day bla? Oo. Ati, timing ka sa Domingo, highlight. Gani. Pagka Thursday, lapyo. Pagka? Pagka 30 lapyo, Lunes. Dyan ay ka. Ang sinulog highlight sa Kabagkalan, 29 yaw. 15 gali. Ano ka man imo man? 15 gali. 15. Ay, namin ka ganun dinagsa. Dinagsa niya sa Cadiz siya mo na 29. Ang highlight. Oo. Ano, sinaksyon Eric? Ti 15, way ka ba na duty ah? Ay, natambal ka ito magpagotok. Oh, 15, wala duty. Sweldo pa? Aksyon Eric? Sweldo pa. Gani, sa singkang, di ano ni ati-atihan. May ara sila da? Oo, kalitan na yun man, buloy, mas lapit-lapit diya. Oo. Pinta man, buleng ho, ang ati-atihan, sininila, aksyon Eric. Nasang barangay singkang. Nagdungan ng ila sa mga highlights dari sa may diragsa iya, sa may Cadiz City, aksyon Eric. Ang barangay Panukoy may hitanay festival man kami. Mga sano na ma. January, ini nga January man oh. January. Oo, galing kay ginapkuan pa namon ang schedule namon sa fiesta namon bla. Oo, gani. Sa Japan na daguro sa inyo. Oo. Sinadamo pag inadaang magalagaw, Eric. Gani, oo. Ti sigurado ko sa opening or ti damo-damo ko aktibidades siguro sa Kabangkalan kasi may mga artista man tong galagaw to. May arak Eric, kag may mga banda sila. Oo. No, wala pa man sila naka-release sa mga schedule sila Eric. No, sang ilang program of activities dira sang syudad sang bakasyon. Kalawi gali sila ang activities sila, opening nila subong Biyernes pizza size ang highlight 15 lawig activities no? Yes, gani, Eric. Nagliga, amo ginasa na 6 to 15. Nagliga gani, Eric, nadungan ang highlights sa Cadiz. Pero subong, nag-timing man, nga nauna-una ni ang Sinulog Festival. Oo. Tapos, isa pang sinulog sa mga katuran, pwede na sila maka-proceed, no? Sa mga Cadiz man, actioneric. Oo. Iloilo, ay binagyang man ganit si Iloilo, na daga-dungan si actioneric. Ang Cadiz kag ang Iloilo darang dungan gani no? Oo, nagdungan. Kag ang ano si actioneric, Cebu,
No, sinulog man sa Cebu. Dungan man sa Iloilo. Oo, sa Iloilo. Nandiyan medyo layo na dito ang Cebu Action Eric. Tika mga muni lapta ni ang turista sino mga muni? Ang Bugid Action Eric. No, pero may una-una lang siguro. Ang mananigaling yung sinulog, 6 to 15. Ang sa Adria sa may sabi sa 29 pa mga highlights na medyo dayo-layo ang ila. Sining nga agwat Action Eric. So, i-check tali ang ang mga baligyaan sa squad dito sa may plaza na kaya iba nag-himos wala nag-tulotawkay naman di Action Eric. Oo. So may pila pa man gid nga ara sa nga Pisco pa diri sa may cathedral siya pero ang mga protestan nila pangkuha na niya ligad kay Action Eric. Oo. No, pagkatapos sinisang bagong tuig. Pero ini ang mga vendors na makita naton sinisa may panghigadon sinisang plaza no ara sila sa gihapon. Ari ang iba nagamat-amat na may mga reliefan dre manaog ko to karon sa punta kay hindi tani pwede ka pundo. So amo na Action Eric no may mga nagabaligya diri sa mga ukay mo no sa tubang yung sumisang Gonzaga na dayon Action Eric. Oo. Aga sa Slough Street na nabyo no going to the Slough Street sini ang makitaan ta madamo sini ang mga naga paghimos parang sa ila sini Action Eric nga mga kiosko, no? Kana mga gintang tukod-tukod rin, mga bazaar, kan nagdiligan. Hani pa isang adlaw, mga ila, diri pang disantol sa ila, nga mga balaligaan, di. Oo. Kada, until ano lang sila tanin mo, no? January 6, sarati, dahil nag-extend pa, kahit hindi mo man mahidalagid sa himo sa isa ka-adlaw, sini kayo medyo madamo man yung ila, nga mga baligya diri Action Eric no? So dito sa may atuwang sa cathedral i-check na to kaya sa diri sa may dalan sinisang Gonzaga no medyo madamo pa man gid ang mga nagapanghimos diri subong sila nga mga baligya sinisa ang visibility patrol sa station 1 no makitaan man naton kay subong Action Eric Dakagutok sa downtown Subongaw. Ang mga Action Eric na nakasako sang dalan diri Sa ibo nga live feed daw ka sako sa mga salakyan daw ginutok sa salakyan bumper to bumper. Correct Action Eric. Nandiri ki mo intersection no may mga nagatabok-tabok pero diri sa may Action Cell. Dalan Action Eric. Stand by na no may pasudlo lang ko dali lang gid balikan ta kada for more information sa imong observation balik kita pagkatapos ini. Champion Superpower. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, at iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi ha. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang ng arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang hatag sang ni God.
simple kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta yan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ako sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa Action Radio Philippines, Standard Time na 5:13. Balik din sa Tabalagan, balik natin sa Action Cell sa Patrol. Action Cell, lapis come back. Action na, Eric. Yes. Ako, diri ang na-mention ko bala kaginan, mga bazaar diri sa may tubag ng sinisan na Bacolod City Public Plaza Action Eric, no? So ongoing sa Yapon na sini ang iba nga nagapangimo sini sa ilang nga mga kiosk diri Action Eric, no? Kay ito nga hapon ni mga pipila pa man gid siya sa mga kauturan hato ng ari diri subong nga nagabakal pa sinisan nga mga gamit diri sa may tubang sinisang San Sebastian Cathedral Action Eric. Pero ti kaginan mention ako na daw medyo matako-sako gid man sini ang dalan sa salura diri sa may Bacolod City Public Plaza sa tubang nito San Sebastian Cathedral Action Eric, no? So kaya nagbalik naman ang klase sini, no? Kaya may mga iba ning empleyado, no? Nag-ulubra, government man kag private. So makitaan ta ang dalan subong sa pila ka areas naman Action Eric, no? Is may ara nga slow to moderate, no? May normal man nga lakad sa isang trapiko. Depende lang sa mga areas o sinig. Pero kalabanan naman Action Eric, no? Nga traffic is ang mga national highways nila, no? Kandang mga access road sinig. Kagati, sabi nga hapon Action Eric, kung i-compare ka sa iba na sinig adlaw, sa nga nagliligad, sa mga traffic, gani ang nagliligad, mga inadlaw sinig kumpara sa buong nga hapon, no? Galing kay Tidre, rush hour naman gimeng, no? Sa buong hapon, kaya alas 5 na ibang mag-ulan, nagwasil alibrahan sa mga eskulahan sinig, no? Sa that's why medyo mag-utok-utok pa, pero karon mga 7, sa national, hindi naman ginamon no? Kadamo ang mga sasakyan na masutan sa diri, especially sa may downtown area, kasi temprano para 5 pa lang, nagakanira na niya ang mga establishment. So, mula na Action Eric, ang nabilayin sa mga bazaar sa makitaan ta diri sa may atubang San Sebastian Cathedral, kaya ang mga kiosco dito sa may atubang sa Police Station 1 na nag-aamat-amat naman sila pang himos, no? Ariyo, may mga nakuha na ang trapal, no, ang iba na pangkuha naman ang ilang mga baligya sini. Kung mo makuha na sila da, mahalin na sila da. Yes, ma-pull out na ni ang iban sila Action Eric, na kami din pamangkot sila diri nagligad until January 6 sila gani. No? So ang iban nag-amat-amat na panghimot diri sa ilang mga baligya man. Masubong nga hapon. Sago, ang iban nga vendor, sino makitaan ta, ang sitwasyon sino nagligad sa 2022 no, sa himang yapon, diri sa Maya, Bacolod City Public Plaza, ito nga itong makitaan Action Eric na ang mga baligyaan sini, nga nagligad sa pag-lights on, naging temporary, anay na din sila kuha, pero subong nakabalik naman din sila, na mga gamay nga mga baligya niya, nga para sa mga nagaragaw, diri sa Maya Public Plaza, bala, Asa una, ginimilian na sila noon, sa pwede kabaligya, subong pwede na kabaligya na sila Sulut Plaza. Ara na sila Action Eric na nagbalik, naging pasuntan naman sila nga magbaligya. Ay ini para sa iba nga mga may ara na kung sila nag-chess, nag-dama, nag-dara sila bakal, mga nagpang-manicure, Action Eric. Dahil sa may Bacolod City Public Plaza. Pero iba nga mga nagbaligya, naka-mention liga, ring sa may Lupot, Caraneta, dalang hamba ko nga sidewalk sa Action Eric. Nang iba sila mga nagabaligya, daw dito na sila magatulog. May mga kayang-kayang kung nagabi nga ginabutan dito mga trapal, nga hambal ko nagiga daw 10 to 15 ka mga individuals ang makitaan ta nga nagatulog dito. Natuya naman ko to kung allowed lang na da. Kahit daw first time ko na lang nakitaan sa nagliligad, wala ginag Action Eric mo. Ito subong yara na sila? Sang nagligad gabi, kung gabi na na sila kay kung aga ko na, hindi man sila po, hindi mo kahit sige na labihan kay may mga sidewalk vendors ba? No, iban mga nagabaligya sa pay-pay, no, kung sila mga vendors, sila sa may plaza, no, mga taga-Bacolod naman, kay balita, dahan-dumanan, no, so, manaan nga ila sa mga, ang Action Eric, no, ang problema, dira, kasi kung tanawin ka na, hindi na pwede tulugan, no, ay kung kagisa base, bala may mag-alabay dira,
magaling kay wala na may mahimo no kay sila pagkaaga ano man sa lagi mahimo sa mga kanon nila dayon amo na di ang nagatulog no nga pila man ka families nga homeless na riyang ilan na diri sa may LCC ayon sa gwa sa tubang sang San Sebastian Cathedral kay mas ano ka aksyoneric na magsebara natin dira sa may dalan sang Araneta di Jares wala Oo. kasi rin nga ano pa may mga badja na dira nga mga kabataan ano sa doon kayo dito na gid sila makita ano aksyoneric no makita nagapalpak lang pala dito sa may jet kag mga kayo pantagtag yung sobre Gani? no sa doon wala na sila hindi na makita yung kasama ng delikado ma kay gagulto lang sila sa kay biskan nagalakap ini ang mga jeepneys Basta makalawlog law? Oo, gani. Pero damo, gyapon dira ang mga nagapangayo-kayo, no, nga mga tigulang. Ang iba, ano pa man, ito ng dalalawas. May iban, hubin pa gani iban, kay pangayo-kayo, kung ano na nila kadagko, lawas nila, di ba lumingita obra? May mga hobel, kagaya mga kabataan, nandara sa may dalan sang Burgos, na magsabaran taman sa mga alas, sa isa na sang gabi. Oo. Na nadabo, na sila generic, no, ang alam, sila kadulo kung kasisagi na sunod-sunod na nila ang style sang mga nga daw isa balakan na pulyo. Oo. So, ang mga bata na sunod-sunod nila, na ginababa, may lang nila sa mga upo. Nan, oo. Oo, yun na sunod-sunod din na nila. Nagalagay ang delikado kung kakisa ako mag-green na wala ang light sinasyonary kay gulto lang sa nagapatunga. Tapos Oo. wala mag-karate. Pero inis na yung ginikanan pa man sila connection no kayo mga taga-barangay. Pero yun ang mga kabataan. No, pretend wala nila. So, galing kay kinanglan din, no? Chikeron sinisailang mga ginikanan. Kaya ang delikado sinibara sa mga salakyan nga nagalabay. Kasi madalas sa, no? Kung ano ang matabo sinisailang ang mga kabataan na nasyoneric na yung hapon. Hapon nga, listener-nasyoneric. Sino to? Kilala mo? Listener, ito, Oro Calmera. Hindi na salakyan. Pero listener, ito na siya. Silala, nakagani ka. Sino to? Ngalan niya? Hindi ko maano ang iyang pangalan, pero kapilala sa saksyonerik. Anong sakyan niya? Nandito pang sa Paksa, Nissan nga Almera. Almera nga Nissan. Tali, bangkot mo ngalan niya kung sino ngalan niya kay pangayuan ti pamahaw. Kadamo na sila biyang kasapak di sa may plaza. Kami ari na di isa ka kapabsa hindi ka saksyonerik man na nagapamati. Yung mga listener naton, susubong wala na to sa galing si Manang, nalito sa matubang sang police station 1, dahil nakahimo sa isang iya nga action Eric. So, tama, nag-isla permi, no? Nga nagapamati, samtang nagha-maneho sa ilang masalakyan. Ako yung sumura sa Eric ko, bampoy na dire, ang nakata sa salakyan, no? Kung makita natin, dire sa may dalan, sinisang Rizal, action Eric. So, party, oo, mamayo naman, makaisibong daw nagatawhay na ito nga kalangitan action Eric ko, dahil wala na amat-amat na panas ang galon, no? Kabay pa nga hindi ulan nga adlaw. Kabay pa hindi naman ulan para mga tao nga luyag mag-inom-inom kung mag-chat-chat kung paano makaragaw-lagaw man. Friday night gani. Friday night gani. Friday night subong daan. Oh. Gani, balik naman balik naman namin ang negosyo dira sa Mahilakson. Kahit ba na-recover na ang mga tao, kag balik man ang klase actioneric, no, basta may klase daan kalabanan sila, no, nga mga estudyante, nga mga nag-board area. So, pagka Bernes, kaya daw na-out na bulong sa kapoy actioneric mo. Oo. Haga, so far, kalayan rin sa atong sila sa Bacolod, sa atong nga pagbibat sa mga police station sa actioneric, wala sa nga dalaguan, mga insidente nga na-record, as subong nga adlaw, kagati kanami sa nga temperatura taman din, no? Subong hapon, kay ti ang huyok sa hangin is mabugnaw. Kung sabi nga mga tagtanimati, mayong hapon din, nakang maghalong kita tanan. Observation report, nagikan sa patrol, yung action Bill Minardo, kung nagkabalita na sa action sa Bacolod, action, radio. Salamat kinaksyon sa Leonardo reporting live dira sa downtown area. Nagalibot-libot padayon nga naga-all observer kag nagapulo panilag sa sitwasyon kalakat sang panahon. Balikan dala ka sa action cell pag may time kita. Siya nga balik report mga natipon ng mga aksyon balita. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:22 na.
Dali lang kay manload ko na sa atong greetings kay doon gabaga-baga ng aton nga cellphone, no? May hapon dira kay Yvonne Butcher sang Germany. Saya dira nga mister kag anak. Kaya tama man ni Yvonne Butcher ya pamilya dira sa Banwa sang Morsya. Kay Ana Sinuro may hapon gid, maman kay Ronilo Pateño. Kay paring Kagawad Peter may noble ba o monitor siya. Gin screenshot siya pa ang 684 kilohertz sang aksyon radyo ba do mahuya man ta ba. Salamat kay Kagawad Peter may noble. Ba okay man ni sila? Okay gid eh. Sa okay gid. Lodi Peter may noble. So hanggang tulok pa lang kitas ni. Tawag kitas ni sang kuano, sang pagkatuan nga maayo. Ado hasta man ni sa video kag picture. May apon nila kay Ronnie Arroyo. Gamonitor sila karon sa may Chicken House, Lacson. Chicken House, Lacson? Wag kita da manok? Chicken House, Lacson ko no? Gamonitor sila o. Lapit agli sa G&G. Chicken House glida o sa Lacson. Lapit agli sa G&G sa Pudson bla. Si Ronnie Arroyo. Lala ni guro ni Kwanay. Ni William Priasay. Chicken House Lacson. May nga pondra sa inyo kag sa grupo ni Toto Ronnie Arroyo. Umalumina may hapon dira sa imo kay Madam Elizabeth Gamala. Good afternoon. Oy migo ko Dani Janjan Alcorisa. May hapon gid. No? Kay amigo ko Dani Janjan Alcorisa. Ga monitor gid siya sa atong sini nga pangalagad. Sige. I-check tabi karon ang signal ni Action dyan na karon sa opening tabi sang kuan sa sinulog sa kabangkalan. Kay Mario Cabilis da may hapon na pamati gid. Ga-drive sa kuno sang car. Pamati siya nga car stereo. Katutok ka Action Radio. Ba, perti ha. Ara kas balay mo Mario Cabilis. Ano ni pare Cabilis ta sa Canada, guro mga parinti na. Bao sinong mulo batang driver ni Kapibing noble ka monitor sa ato no. Sinong mulo batang. Sa Rosario Hills, sa barangay Natol kasi naga-monitor man si Joy Ann Ogdamin. Salamat kid. Owen Colmenares. Madami nga po dira sa imo. Kag kay Georgia Gargasiran. Ray Flores Barioga may hapon. Nagapamati gid sa ato no. Balik kita. Dugang ang taga tumakso balita pagkatapos ni. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines.
Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langko. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan Gue tak tidur lagi. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang Diri sa ito mga Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 5:30 na ha. May apon nila kay Mario Cabiles, Jose Mongcal Torilla, sa Binalbagan, kay Joy Anna Ogdamin, dira sa Rosario Hills, Barangay Natula, Castillana, Milili Oligos ang Vanis Cafe, Elizabeth Gamala, may hapon, Rochelle Polencio Susana, dira sa Pandanon DSB, si Rachel Noblesa, Ara Manoa, sa Barangay Anahaw, Hinigaran, Ronnie Arroyo, may hapon, dira sa Chicken House, Lacson, Rona Linicor, Magnolias Magnon, Sangkabangkalan, para sa Japan gali, Ronilo Pateño, may hapon, Alex Montesa, Agustin Abal, Bodadera, sa mga plenaryo family, may hapon gid, kay Doy Arthur, kay June Dicena, may hapon gid, sa mga Dicena family. Check talang report na gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Report ni Action Eden Abuso. Line number 2. Action Eden, may hapon. Action, Eric, ginpahayag ni Major Grace Borio, spokesperson, ini siya sa Police Regional Office 6, nga nagsumiter, Action, Eric, sang sealed and notarized document ang 29 tanan ka mga police colonels kag isa ka general nga lunsay mga opisyal sang PRO 6 kag natalan na ipadala sa Camp Crame, may kamtanan tubala sa pangabay ni Interior Secretary Benhur Abalos nga magpasa sila sang courtesy resignation para sa ginapatigayon nga internal cleansing sa hanay sang kapulisan. Tingin klaro, pero ginaklaro action Eric ni Borio ha, nga tungod nga personal ini nga desisyon kag compliance, wala sila sang ideya kun bala courtesy resignation o kun lain ang unod sang dokumento nga ila ginhimo, ginpanotaryuhan kag ginselyuhan. So wala gid sila ihibalo kung ano gitong unod sang mga ginhimo nga dokumento sa mga police colonels, Action Eric. Sino may kabalo Action Eden? Tanan sila Action Eric, wala sila kabalo kung ano tong ginpasa sang isa, kung ano tong ginpasa sang isa. Bali, Individual. But sila kung individual? Individual Action Eric. Pero gintingob nila padala. Individual, pero gintingob nila padala to sa krame. Correct.
ginpanotaryohan, gin-sealed, kag tingob nga ipadala dito sa Kamkrame. Di ambal ni Borio, wala man sila sang ideya kung ano ang unod sang dokumento nga ginsumiter man ni PRO 6 Regional Director Brigadier General Leo Francisco. Hambal ni Borio, sa ginpatigaan nga command conference, wala man niya ginmando o kung ginobligar ni Francisco ang mga police colonels nga magsumiter sang courtesy resignation, kundi ginklaro nga dapat sila ang desisyon. Kaya hambal ni Borio, Action Eric, nagadepende na sa mga colonels nga provincial directors kag city directors kung ipabalo nila sa publiko kung courtesy resignation o kung hindi ang ila ginsumiter. Kaya ginklaro niya nga this is not a public document, Action Eric. Right to privacy man ako no nila mo. Wala balo, wala ihibalo kung bala courtesy resignation to ginpasa or ano man to nga dokumento ang ginpadala sang 29 ka police colonels sang PRO 6 kang duha ka General Bale. Action Eric, pamatian nato ng kabayan sa pahayag ni Police Major Grace Borio. Ar 30 lang kayo si RDG, kumbaga naglakat siya kagina, no? Pero all in all, 30 tanan ang nakasubmit na, kaga ready for, ready for, ng ipadala. Kung tanaw nato, no, ang apila sang ato niya nga SILG, ang iyaya nga ginapangayo is the courtesy resignation of our full-fledged colonels and generals, eh. So, kung dira natin ibasi, so nag-submit sila. So, we don't know kung ano ang nag-submit. Kay, amo na ganyan ba ko, it was due to privacy man. So, gintago man. Kaya ginarespeto man natin ang ilan ng inlihok nga ang naging silihan Manila, isa-isa ang ilang mga sobre. Siniman nga hapon, Action Eric, ginlambot ko si Captain Judicis Catalogong, spokesperson sang NOCPO, kung may ara na update regarding kay Colonel Leo Pamitan, kung balay pabalo yun sa publiko, kung ano man itong unod sa dokumento ang ginpasa niya. Pero sad to say, wala pa natapos daw ang errands ni PD Pamitan dito sa Iloilo. So may baluan ta na kung ipalayag niya sa publiko, kung may hambal siya regarding ni sa panawagan ni Abalo. Subong man ang kay Colonel Thomas Joseph Martir. Action Eric. Balita aling sa NOCPO ang ka-action niyo. Action Eden Aboso. Una sa balita na sa action sa Bacolod, Action Radyo. Salamat gid aksyon. Hindi na boso gireport kay ka sa Negros Occidental Provincial Police Office. Kaya ta kabalo kung itong unod sa sobre ang ang kaundan sa sulat nila. Courtesy resignation o kung may iban pagid sila magisulat ito kasi individual ang pagsulod nila sang papel sa sobre nga mga general kag colonel sang Pro 6 ila man na privacy nga hindi nila mapalayag ang kaungdan sang ginsulat nila sa papel nga individual ginpadala sa Regional Director sang Police Regional Office 6. Ayos? Sige. Alin sa report ni Action Art Hupon. Action Art Hupon. Action Idinaboso. Sa iluwan report ni Action Art Hupon. Gikan sa New Government Center. May nga pon dira kay Maninoy Maing kay Maninay Chari Salvacion. Dira sa La Carlota kay Bong de la Paz. Kay Toto EJ de la Paz. Bata ni Paribong de la Paz. Ka monitor gid sa to, no? Si Manong Emil kag Manang Nilida Lopez and family, happy listening kag salamat gid kay nang Nilida kag Manong Emil Lopez sang regalo nila nga bag, kampiyon katahom nga bag. Ay puwerte daw mahuya man ta ba. Sige, ara na si Action Art tayo pon. Report kay ka sa New Government Center. Line number 3, Action Art, may hapon. Yes, may hapon, Action Eric. Daw na dugayan, paslaya pabalo sang courtesy resignation mo lang na. Oo, gani. Man, pero basta may iban pagkikunong ang sulat pala sa papel ba? Di konsulat ka to, lain pag ito, kundi naglais, pag nagkaso mo yan. Ang lain sa punta na dyan, wala kita da. Siling ni Magambal si BILG, sinagyati, mag-amo malang na, tuluyin na lang na, nagkaso na lang na. Kasa na lang, nakakisulat na natin sila?
Yan, ngambal ta, courtesy resignation lang. Ilaya ba? Paaman pa. Tinglain ko ng isugpon niya to, nang hambal mo to bla. Ang makita da. Why ka da, si sekretary? Nya ulo mo. Why nakukita na ganun siyang nagasinggit nga ulo mo da sa downtown, no? Basi na utod ng ulo. Pag-utod na sila nga, kwan mo. Na, classmate amo sa kapiyan, so na ni Aning Luis to bla. Oh, gani. Tiyom siyang gubada, so sige, oh, lomo! Ay, doon ni pa, ananhing pa rin Luis to eh. Oo, siya, hindi, idol lang ito si kwan niya, si Maring Lucia. Kaya kabalo siya nga may 50 sa kada lalabaya mo. Pero ito yung mga tao, buto ay nagkikuita siya, dugay na pagbiway ka pa downtown mo. Gani. Pero ang balita subong ho, kay kundi may ara, sang sininga to, igintingwaan ng magpatigayon sang inspection sa mga gasolinahan. Bala kay actually may kasubuan yung man iyang lokal diri sa Bacolod nga makapatigayon sang regular inspection in every 3 months sa mga naglain-lain ng mga gasoline stations. Tinutuyo diri to ensure na yung mga pumping machines na ginagamit nila dira wala sang problema kung issue action direct. Now, sunod diri kay Councilor Calao Puentevilla nga chairman Committee on Energy, sila niya inoon na niya sa kay Mayor Albi Benitez nga at the end of the day, tiyan mo na may discretion mo sa pagpain sa pundo kag pag-create sang grupo nga mangin inspection team nga mag-conduct sini. So, luyag niya nga bilang proteksyon sa mga nagatughong sang gasolina na gawakal sang gatong, sila nga hiniuna to ni alkalde nga may aragid sang regular na gid nga inspection this year, especially nga nagnubo na gid man kung nagkanay na gid man niya kung problema sa COVID ang pagambalan sa nyati tanan do halos ang mga ginawa ang gasolina way mo magtatambi na klalay siya luwag na to dinhi nga ipatumadyari ang porsyon palayag ni Councilor Calao Puentevilla. So every 3 months naka-require to under sa layi nga i-check up po na siya. So we expect the same gina proteksyonan today ang general public meaning ang mga consumers nga makakuha sa insakto nga presyo sa pag-servisyo, no? When it comes to gas stations, yung ginabayran mo, makuha mo in full, no? Kailan lang makomply magyapon ng gas stations, labi na itong mga islan ang mga old or overused ng mga equipment. Ang reaksyon na Eric ang palayag ni Councilor Calao Puentevilla. Balita gikan sa Bacolod City Hall, aksyon at hukon ulo sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat gid aksyon at hupon gikan sa New Government Center. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 5:40. Balik kita pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location.
The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, at iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi ha. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang ng Arab lang mahatag. Balik diri sa Tablagan Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:44. This time masaylo kita na sang aton sila panamatin-an makadali dito sa Southern Negros ang opening sa Albosang Sinulog Festival dito sa may syudad sa Kabangkalan. Ari ang report live gikan sa Kabangkalan City with Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan, may hapon. Aksyon, Eric, may hapon. May ipunta kita lang yung aksyon. Next week, Eric, kita dito sa may Kabangkalan City Hall. Ito nga matanion. Pero actually, while reporting, nagapadayon na ang misa, no? Kung ang naginama, sabi ng part 1 sa programa, napatigay doon sa opening, sining sinulog sa Kabangkalan na 2023 aksyon na Erika. Sa ina, nagpatigangot kita dari kay Mayor Benji Miranda sa Kabangkalan City, no? Madamo mo sa aksyon Rex ang ginapalabot sa ito yung maminsahe tanan sa ning selebrasyon sang Sinulog Festival aksyon na Eric, no? Kuya ka mo ni nga duwa? Ha? Kuya ka mo nga duwa? Sino na? Si Mayor Miranda eh. Eagles na. O gani, ti kaina, naghahatag man sa mensahe aksyon Rex nga pagpanghagda, no? Sa publiko, ilabi na sa gusto diri magkadto, pero para sa ibalo sang tanan, magasugod ang procession, lasay ang tak na sinisang gabi, sang procession of Senior Santo Niño nga imahe, aksyon na Eric, and then after sina, patigayunon, ining opening ceremony, kag ang formal nga declaration sang opening sang Sinulog Festival, no, 2023. Actually, dari na karon sa may plaza mismo sang Kabangkalan. After sina is aksyon na Eric, may program kita diri, no, magasugod sa pabansang awit, and then may aras ang pagpamuyo kung halad sa pagpasalamat sa karapos sina may pila ka mensahe ni deklarasyon kag mensahe mismo ni Mayor Benji Miranda, no, amon ang aton karon nga bantayan ang iya diri nga full gid nga statement karon, no, kun ang mensahe diri sa Kabangkalan. Mabatagan na gid man naton ang ginatawag bilang nga festivities o kun ara na matamat ta action Eric. Bisan pa nga today is just the first day, no, of this particular celebration, pero daw ang day 1 daw ara na kay ang traffic perte ga ilabi na diri sa may proper sang Kabangkalan medyo amat-amat na nagagutok ang trapiko kay kadamo sa mga bisita, no, mga balaligyaan kay giban pa naka-display kay nagaplastar naman ining stage dira nila action na Erica para naman sining kapestahan. Anyway, para sa nagapamangkot, ang ining festival will run until January 15. Enero 15 action na Eric
today siya ma-start officially, kay today ang opening, and then until January 15. Damo, dili sa mga barantayan, o galing ng kay Ambal, kay Mayor Miranda, may mga changes pa sa program, no? Naginhimo ining foundation, kabalo ka diri sa may Kabangkalan, may Sinulog Foundation, nadyo pa rin sa may Mascara Foundation, action na Eric, diri sa Kabangkalan, may ara man sang Sinulog Foundation, no? So, diri, may ara kita sa mga list of participating tribes. All in all, damo, di ka walo tanang kabilog aksyon na Eric ang ma-perform para sa ining festival dance o tribal competition. Sa participating barangay naman sa fluvial competition, may ara 12 no, ka mga participating barangay. And then may ara man ka 12 participating barangay para sa Miss Sinulog Kabangkalan 2023 float and parade competition. So damo diri sang mga no, nga balantayan, mga events diri mismo sa may Kabangkalan City. Actually si Mayor, ambit-ambit na nila i-live to siya galing kay Mayor Sigrid Park, no, may role to siya sa misa. So din kuan siya naton in advance. So nga mismo nga mensahe action Eric. Kaya si Mayor Benji Miranda sa Kabangkalan City para siya nga mensahe, official nga statement sa ning kapistahan. Pangalan Sinulog Festival. Okay. Noted ang linya ni Action Jan. Okay, dali-dali check ta ng linya ni Action Jan kay medyo na utod ang iya sining linya statement kag official nga mensahe ni Mayor Miranda sang syudad sang Kabangkalan, no? Siya sining official statement sa opening sa Sinulog Festival sa syudad sang Kabangkalan. Check ta liwat balik ang signal ni Action John Diaz sa sininga matinion, gina-activate ang iya sininga linya. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:50 na, no? Balikan taliwat ang signal ni Action Jan. Action Jan, please come back. Yes, actually, balikan naton si Mayor Benji Miranda siya nga mensahe. Okay. We stand proud as a community. Our faith much stronger than the past and more united as a people. Today, we stand proud as a community and rejoice to celebrate the feast of Señor Santo Niño and thank Him for the mantle of protection He has bestowed on us. We are all united in our resolve as true and proud Kabangkalanos that we will forever stand firm on the ground of our faith to pursue our dreams for a much better and progressive Kabangkalan. We strive to be strong and continue to aim high. In unison, we shout, padayon ang pagbago para tanan may asenso. So come and celebrate with us. And together, let our chants be heard. Sudad sa Kabangkalan. So, ang mga events, i-update na lang nasa ating official Facebook page. Labi ng pagsugod karon sang opening, no? Sining kapistahan rin mismo sa may sudad sa Kabangkalan. Kay as of broadcast time, moving kita para dito sa may in action na eripat ngayon na ng opening, and then subong man ang naka-end sining profession karon, no? Sang Senyor Santo Niño. Ari kami sa may proper, damo sa mga banderita, nagkakaroon isang blue, and color may mga red, blue action Eric, ini nagapatimaan sa kapistahan, dari sa may syudad.
Wala da kuan tawhay ang lakas ng panahon aksyon diyan sa area sa Kabangkalan. Actually, doon namin kani kinag-uupog yung aksyon Eric ang lakas ng panahon, mabulubog now. Oo. Wala kang pag-alom diri aton nga nakitaan sa may Kabangkalan City. So maka-enjoy gining halos tanan kay wala gid sa patibaan sa pag-ulan diri mismo sa may syudad. Kung in terms naman ng safety and security, kada mo din sa police force, magon mo dala ang force multiplier, mga volunteer, Oo. kag agencies, muy bisentos diri naka-deploy. Ah. Kaya ang gingamit action Eric na deployment plan sa Jersey celebration is sunod yung formula. O panang standard wala nga pareho sa Mascara Festival. Okay. So iba nga mabanwa kag sudad sa Negros Occidental, gin-deploy din ang pila nila ka mga patrol car, ang pila nila ka mga police personnel, padala direction deck sa action Eric sa Kabangkalan. Na-interview actually aton kay na si Police Lieutenant Colonel Alvimar Flores, ang hepe sang Kabangkalan PNP. So na siya until 15 naka-standby dali ang more than 900 ka mga force, no? Sang security force ng Kabangkalan PNP, kay pila ka mga augmentation force multiplier, iya ka Philippine Coast Guard, Army, ang iya ka Regional Mobile Force Battalion sa area mismo siyang Kabangkalan. Kumisita kagali secure kagida. Security direction na May plano ko mga overnight kada aksyon diyan. Ay, hindi. Secure ka man da. Ano lang kay anyway, pagtapos ka doon na matamat na kami, and then tumulo damo pa din sa mga events kay na actually sang aga nagsugod na eh. May mga events kay na sang aga, may mga volleyball na, no? One lang medyo masako na gid ang syudad sang Kabangkalan. And muna, ang pinaka-latest din sa sitwasyon karon kung nag-opening na formal, patala kita sang dugang pagid nga report gikan diri mismo sa festival site sang Sinulog ika-47 nga Sinulog sa Kabangkalan Festival 2023. Live report gikan diri sa syudad sa Kabangkalan with aksyon Papang Nixon Tahom ang ka-aksyon niyo. Aksyon Jan Diaz, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ara si Papang Galida. Why ko kamaan nyo si Papang Gali ara da. Si Action Cell Galaya medyo nagkuha anay. Nag-commute lang gali. Tingala ko man. Naka-halobilo man si Papang sa first day sang Sinulog Festival sa Kabangkalan ba. Ngayong hapon dala kay former mayor Pedro Bibing Saico. Kag former mayor Isidro Saico. Kay former Vice Mayor Raul Rivera da, may hapon mo da sa inyo. Aton dira nga mga suking at palamati sa syudad sang Kabangkalan. Dugang anta ang atong magsabalita pagkatapos lang sa ato sa importante dugang pa nga mga pahibalo. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na
ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata. Man damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bagos City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo isong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang iya ko sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat kami sa TN nga ginatag sa amon paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat kami nga patigayan ang mga activity together man sa amon nga CHO kag sa amon nga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga. Kada tsimpo ko alang-alang na ang iban nga mga balita karon. Bantayan sa pagpangalagad sang Aksyon Firing Line ni Aksyon Marlon Hinabaya. Pagkasunod man ang programa Aksyon Balita Evening Edition o pod kay Andy Pensor Lisay. O pod rin sa itong mga patrol, unit reporters in action nga napalagad karon nga hapon. Aksyon Idi Ramoso, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Zel Minardo, Aksyon John Diaz. Back to back sa itong piloto, Aksyon Papang Nixon Tahom. Opo dire sa ato nga mga technical partners sa Studio A, si Broadcast Engineer Sir El Rey Dotilios. Back up din sa ato nga IT expert si Action Christian James Binares. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Talog Syudad sang Bago, si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa ngalan ni Aksyon John Diaz, ang inyong regular anchorman sa silinga palatuntunan. Talos na kita dire temporaryo, pero kita na yung tagyapon sa Action Night Patrol, 9:30 to 11. Ako naman si Action Eric Magban, magkasiling salamat gid sa inyong pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.